to think about the times when I was yours and you were mine. But life goes on, and even though it makes me blue, I have to understand the truth that you and me, we're not meant to be. There's sunlight glowing through the window, tears are on my pillow. I couldn't keep myself from crying. I try and try to get you out my head, but as I fix my bed, it's you I see instead of all the covers in the sheets and blankets lying there like they're dying, and I'm dying inside. Why'd you leave me behind? This morning I just realized that life is boring when you're not by my side. My coffee is colder and I got no shoulder to cry on when I cry. Right now it's hard to feel with all these doubts filling and killing me. I can't eat the toast and I miss you the most, and all those memories. This morning I can't get on my feet. There's pain I'm trying to beat, but it's strong. I'm recording the progress that I make. Ooh, there's lots of tape to break. Oh, how long will it take for me to know that it is time to move on? I need to make a move, but there is nothing yet to disprove the fact that this morning I just realized that life is boring when you're not by my side. My coffee is colder and I got no shoulder to cry on when I cry. Right now it's hard to feel with all these doubts filling and killing me. I can't eat the toast and I miss you the most, and all those memories. This morning I just realized that life is boring when you're not by my side. My coffee is colder and I got no shoulder to cry on when I cry. Right now it's hard to feel with all these doubts filling and killing me. I can't eat the toast and I miss you the most, and all those memories. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo.
Kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na. Kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako ay magkawalay, ayoko nang umibig pa, ayoko nang umibig pa. Kapag ikaw sa akin ay mawawala. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di mababago. Ang puso ko'y iyong-iyo, ang puso ko'y iyong-iyo. At sana'y sa akin lang na pag-ibig mo. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na. Kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na. Kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong-iyo, ang puso ko'y iyong-iyo. At sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na. Kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na. Kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Walang sandaling hindi kita iniisip. Walang sandaling hindi kita pinangarap. Pangalan mo tuwi na ang binubulong ng puso ko. Walang sandaling hindi kita iniibig. Walang sandaling hindi kita minahal. Sa lahat ng oras, sa aking puso'y kapiling ka. Ikaw lamang ang mamahalin at sasambahin magpakailanman hanggang sa hangganang walang hanggan. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko,
dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Walang sandaling hindi kita hinahanap, walang sandaling hindi kita naalala. Sa araw at gabi, sa buong magdamag, panaginip ka. Ikaw lamang ang mamahalin at sasambahin, magpakailanman hanggang sa hangganan, walang hanggan. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupi, di ka pasisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong paghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikdik, ang bituin ng araw niya kailan pang may magdidilim. Lupa ng araw ng maraming pagsinta, buhay ay langit sa atin mo. Aming ligaya na pag may mga atin, at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand.
are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Isa ka maayo kag mahidaiton nga adlaw mga inigugma ko nga mga utod kagabian kay Kristo. Karon nga adlaw aton nga nasaulog ang kapiyastahan sang isa ka obispo kag misyonero nga si San Ezequiel Moreno. Si San Ezequiel Moreno natawo sa La Rioja, Espanya sang ikasyam sang Abril tuig 1848. Ang iya pamilya tama kakubos kag imol apang manggaranon sila sa pagtuo. Nangin isa siya ka Augustinian, kaginpadala siya diri sa aton pungsod sa Manila, kung sa diin kinordinahan siya bilang isa ka pari ni Archbishop Gregorio Meliton Martinez, Arsobispo sang Manila. Nag-alagad siya sa sulod sang 15 anyos. Dayon nangin obispo sang Colombia. Nangintingog siya sang kabakod sa mga tao sang panahon sang gyera. Si San Ezequiel Moreno, ginkilala nga isa ka simple kag kubos sa espiritu kag dako ang iya debosyon sa Sagrado Corazon ni Jesus. Namatay siya sang tuig 1906. Ipahayag ang himaya sang Ginoo sa kapungsuran. Ang iya makatilingala nga mga binuhatan sa tanan nga katawhan tungod kay gamhanan ang Ginoo kag takos sang dako nga pagdayaw. Mga muyo kita.
O makagagahom kag walay katapusan nga Dios, paagi sa pagbaton kay San Ezekiel sa imo himaya, imo ginadala ang kalipay sa siningbalaan nga adlaw. Itugot nga kami nga nagapabilin sa pagtuo nga iya nga ginwali sing may katutom, magpangabuhi man sini sa matag-adlaw nga tanan. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Mateo Kapitulo 22, versikulo 34 tubtob 40. Apang sang mabatian sa mga Pareseyo, nga ginpahipos ni Jesus ang mga Saduseyo, nagtililipon sila. Ang isa sa ila nga isa ka manunudlo sang kasuguan, nagpamangkot sa pagtilaw sa iya. Manunudlo, ano ba lang pinakaimportante nga sugo sa kasuguan? Nagsabat si Jesus, higugmaa ang Ginoo nga imo Dios sa bugos mo nga tagipusoon, sa bugos mo nga kalag, kag sa bugos mo nga hunahuna. Ini ang nauna, kag pinakaimportante nga sugo. Ang ikaduha kaangay sini, higugmaa ang imo isig katawo, subong sang imo kaugalingon. Sa sining duha ka mga sugo, napasad ang bugos nga kasuguan, kag ang kasulatan sang mga propeta. Sa aton Ebanghelyo, si Jesus nagsiling sa aton, higugmaon naton ang Dios sa bugos naton nga tagipusoon, kag subong man ang aton isig katawo, subong sang aton kaugalingon. Mga utod kagabihan, sa liwat aton abi-abihon si Brother Russell Guardiano, sang Diocese of Kabangkalan, isa ka theology student sa St. Joseph Regional Seminary, Iloilo, sa iya pag-share sa aton sang i-reflection na hanungod sa aton Ebanghelyo sa sining adlaw. Maayong aga, kag welcome liwat sa aton programa, Brother Russell. Mahidaiton nga adlaw sa imo Sister Ninya, kag sa bugos man naton nga mga tagpalamati sa sini nga programa. Higugmaa ang Ginoo nga imo Dios sa bugos mo nga tagipusoon, sa bugos mo nga kalag, kag sa bugos mo nga hunahuna. Amo ini ang labing dako kag importante nga sugo. Ang ikaduwa, subong man sini, higugmaa ang imo isig katawo, subong sang imo kaugalingon. Ini ang duha kadako nga mga kasuguan nga gintudlo ni Kristo sa aton Ebanghelyo subong nga adlaw, kag ining duha amo ang sugo sang paghigugma. Mga kauturan, basta gugma na gani ang pag-istoryahan, sigurado gid ko nga makarelate gid ang tanan. Iba siguro sa aton, may ara gid nga iga paambit o kun iga sugid, basta gugma na ang pag-istoryahan. Kung aton manotisyahan, daw tanan nga mga tula, mga palagwaon sa TV, o kun mga drama sa radyo, kag mga kanta, halos initanan na hanungod sa ngalan sang paghigugma. May isa ka kanta ko anay nga nanamian gid, kaga ini nga kanta parte sa gugma nga gina-titulan Sino Ako. Sa lyrics ini nagasiling, sino may pag-ibig, sinong nagmamahal, kundi ang tao, Diyos ang pinagmulan. Kung di ako umibig, kundi kuman bigyan halaga, ang buhay na handog, ang buhay kong hiram sa Diyos. Kung di ako nagmamahal, sino ako? Mga kauturan, kabalogig kita nga ang Diyos nga nagtuga sa aton, amo ang Diyos sang gugma. Amo ina nga bilang mga tinugas sang mahal nga Diyos, dapat na kita magigugma sa Diyos, kag subong man sa aton isig kataho. Apang ano bala ang natabo sa aton, nga abala nga ang iban sa aton daw indi kabalo magigugma, daw katig-agid sang aton mga balatiagon kon kaisa. Duwa na lang gani kasugo, kag ini sugo pa sang pagigugma, apang kung kaisa hindi pa naton matuman
kag naga-field ba kita. Siguro kay nagakatalang kita, kay dapat unahon tani naton higugmaon ang Dios. Pero kung kaisa, ginauna pa naton higugma sing lubos ang aton naluyagan nga tao o kun aton mismo nga kaugalingon. Kag sa paghigugma sing una sang aton mga kaugalingon kag mga taho nga aton hamutan, kung kaisa ginahimo na sila naton nga Dios kag matiyagan naton daw Dios na kita. Kay una pirmi naton ginahigugma ang aton kaugalingon kag ginatagaan naton sang dako nga paghigugma. Gasala lang ang aton paghigugma kay hindi kita kabalo kung sino ang aton nga una higugmaon. Gani ang santos nga ebanghelyo nagatudlo sa aton nga una sa tanan higugmaon naton ang Dios. Ikaduha higugmaon naton ang aton isig kataho subong sang aton mga kaugalingon. Once nga una naton ginahigugma ang Ginoo, tanan naton nga mga gugma manginsakto kag tanan naton nga mga buhat mahimo nga maayo. Hambal nila sa tanan kuno nga mga puno, saging lang ang may puso. Pero kung may puso ang saging, kabalo-bala siya maghigugma. Siguro oo, kay nagahatag siya sang bunga niya agod nga kita may pagakaunon. Ti ikaw ya utod, may tagipusoon man ikaw, pero kabalo-kabala maghigugma. Mga kauturan, mayong aga sa inyo liwat. Madamo gid nga salamat Brother Russell sa paghiya sa amon kaupod ang buhi nga pulong. Ikaw amon gid ginaampo sa aton Ginoo kag nagapangabay sa iya nga bugayan kapagid sa mga grasya nga imo kinahanglan, ilabi na gid sa imo theological studies, isa ka importante nga preparasyon sa isa ka manugpari. Hasta sa madason nga simana, Brother Russell. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Ninia Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo